publiko. Serbisyo publiko sa Bacolod. Wani pagkilis. Adagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagir? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radyo Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Johnny Tango rides again. Domingong adlaw mga ka-aksyon. Subong adlaw September 12, 2021. Panibago nga adlaw, kag syempre panibago na naman nga buwas damlag para sa aton kaugalingon. O ganin sa mga tao na kami ara sa pagkakantuan nga importante kag may ara sa pagahimuon nga importante. Bugtaw na kamo dira dakpan ang balde, habon kamo kag maligo. Bangon na, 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 bangon na. Dapat mga ka-aksyon i-prove tagid pirmi every day that Filipino time is always on time. Hindi pwede mga ka-aksyon nga ang alas 6 ang aga, alas 10 ang aga. Basi mala tubuan sa lumot dira ang taong pagkantuan mo or pagpahulton mo dira sa inyong meeting place. Tubuan lumot, makagtan pa siyang lamok. So again, good morning sa liwat sa inyo mga ka-aksyon. Domingo na naman nga adlaw, dako na naman nga panghangkat sa aton mga kamot, ano? Ay kita magakuso na naman sa aton dira ka mga lalabhan. Kukuso lang pero hindi susuko. Good morning sa aton dira mga ka-aksyon sa aton mga merkado diri syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sa aton nga Facebook Live. So again kamo dira may aral sa gusto nga ipatamyaw, magkomento lang diri sa aton nga Facebook Live. Johnny Tango rides again. And of course mga ka-aksyon, do not forget to like and share ang aton nga programa. Ang inyo tagpamukaw sa kada Domingo sang aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Anyway, mga ka-aksyon, subong adlaw mo, kadasig lang, ano? Subong ya, it's September 12. Doon sa San Olan to nagpanika-nika ang aton nga ka-aksyon nga si Jose Marichan, ano? Subong niya, yara na kita sa Pizza 12 sang sininga bulan. Wow! Kag sa hindi madugay mga ka-aksyon, yara na kita sa tunga-tunga isang bulan. Do ginahunos lang, no? Do sa San Olan to sumulod si Bagyong Julina. May Kiko, kag may ano pagidman. Basta, kadasig isang adlaw, September, October, November, and December. Nakapanimaho na kita sang 13th month. Kadasig ba? Pwede man, di ba? I-cash advance na. Kag paglabot sa bulan sa Disyembre, puti kalimutaw, nga, kay walay na. Tapos sa piyak balay ito, grabing handa. Tapos sa balay nyo, why, ginsiya mo na bimo.
So anyway, as we pagasugdan ta na mga kaaksyon ang aton nga history sa mga adlaw, isa ini ha sa masiling naton nga makasaysayan sa nga natabo sa Pilipinas sa tuanay. Ini siya tuig 1896. September 12, ang 13 ka mga martyrs, mga kaaksyon sang Cavite, ang ginpatay sang mga otoridad sang Espanya. Pero mga kaaksyon, as we talk about martyrs, ang nangunagid or naging inspirasyon mga kaaksyon sang mga revolusyonaryo sa tuanay, amo ang natabo sa Gumburza. Si Padre Gomez, di ba? Padre Burgos, and Padre Zamora. Sila mga kaaksyon ang gingarote, sentensyahan sa kamatayan, garote, o pinaagi sa garote, sa tuanay February 17, tuig 1872. Kabati mga kaaksyon, grabe gid ang mga Pilipino ang natak-an na gid sa tuanay sa pagdumala sa Pilipinas. So dapat masunod ka, di ba? May ara pa gani mga kaaksyon nga kiti kumopyor ka nga Pilipino, hindi kaya pagpasudlon simbahan. So dira ka lang sagwa, di ba? Hasta nga natuko dira ang iban nga relihiyon, di ba? Kiti tao man ang mga Pilipino mga kaaksyon, por galing kiti may ara sa ginatawag naton nga discrimination. So amo na when it comes sa mga government nga mga benefits, doon ginapahigad ka lang dayaan ay kay Pilipino ka, di ba? Di kas Pilipinas, tawgon kay mga kaaksyon nga injo mo, di ba? Mangmang, tidira ka lang niya anay, priority tayo ang mga pure gid ang mga Kastila nga nagkadto diri sa Pilipinas. Labi na gid ang mga manggaranon mga kaaksyon. Titungod sini, amat-amat nga nag-arsa ang mga Pilipino batok sa mga Kastila. Tungod sa mga pag-alsa kani mga kaaksyon, nasalaan nga ining si Padre Gomez, Padre Burgos, kag Padre Zamora ang isa sa mga nag-udyok or masiling naton nga nanguna para mag-alsa batok sa gobyerno sa Espanya. So sila mga kaaksyon ang ginsentensyahan sa kamatayan na pinaagi sa garote. Pero ari naman mga kaaksyon na isa man sa mga nagsuporta kuno ining 13 ka mga martires dito iya sa Cavite. So ari para ipadayon mga kaaksyon ang 13 ka Pilipino nga mga martyrs or the 13 martyrs sang Cavite ang gin-firing squad sang mga otoridad sang Espanya sa Plaza de Armas. Hindi siya mga kaaksyon malapit sa Fort of San Felipe, syudad sang Cavite, tungod ini sa pag-intra sa Katipunan Revolution. Di way labot sini mga kaaksyon long before siguro, I guess mga 1500s, 1600s mga kaaksyon, doon nangin issue na gidya kung naibalaan bisang otoridad nga lain ang imong nga relihiyon. Ang tao mga kaaksyon ginapatay mo. Amo nakasubo dira, di ba? So diri naman niya, although part ang relihiyon mga kaaksyon, amo mo na ang isa sa mga rason kun nga gina-invade or ginasakop sang isa ka nasyon ang isa ka nasyon because of religion. If you can remember, ang Vietnam mga kaaksyon, di ba may nagkanto dito iyang halin sa Britanya, ikampanya ang Christianity. So mo na mga kaaksyon kung nga ang nag-travel ining mga tao because of religion. So amo ni para balikan ang 13 ka mga martyrs tungod sang mga balita nga nagwa nga may ara sang plano nga patumbahon o pabagsakon mga kaaksyon ng gobyerno sang Espanya, ang mga Kastila ang gilayon nga naghimo sang brutal nga tikang nga nagresulta sa mass execution sang 13 ka mga martyrs. Buot silingon mga kaaksyon sila ang dungan nga ginpatay or gin-firing squad. Ang 13 ka mga martyrs ang nagapang-idaron 31 tubtob 64 anyos. Ini sila ang hugota nga gingapos. Grabe ang ilagin agyan mga kaaksyon. Anti sila ang gin-execute sa firing squad.
So amo to ginigapo sila sa higota kag perti ini kahugot mga kaaksyon. Inabala ko makita kadra sa paggapos ang baboy. Inang apat ya katiil dra gingapos. Inabalang daw di ka gidya makatindog mga kaaksyon. Do mo gina yung paghimo isa 13 ka martires mo. Magluwasi na nga nakagapo sila. Sila ang gindala pa mga kaaksyon dito ya sa prisuhan. Grabe. Perti kasakit yung mga kaaksyon mo. So amo na ginpriso na sila, gingapo sila, gintorture pagid sila mga kaaksyon. Ginpaamin pagid sila mo. Sino pagid ang mga upod nyo nga nagakontra iya sa gobyerno sa Espanya? Ti ang iba ni mga kaaksyon kiti ang ilang pagkakantuan ispatsyon man lang sila o sila nag-amin. So amo ni ang isa sa masiling naton nga daw nagpakamartir sila, why sila nagsugid bisa ilang mga upod para lagid maangkon sang Pilipinas ang tuod-tuod nga independensya. So muna mga kaaksyon kag sila ang ginsentensyahan sang kamatayon pinaagi sa firing squad. Ini man mga kaaksyon para mapakita sa iban nga mga Pilipino nga kung sino man ang magakontra sa gobyerno sa Espanya, sila man ang makaagom siniha, gapuson sang hugot, sila ang dalon sa prisuhan, sila ang torturon, kag sa ulihi mga kaaksyon, sila ang i-firing squad. So amo na ano? So iban nga mga Pilipino because of this nahadlok sila, why sila choice? Kiti alangan man nga itaya nilang kabuhi nila, kiti gagmay pa mga kabataan nila. So na muna, why sila nagsuporta sa ang iban nga mga Pilipino ha? Although gusto man nila mga kaaksyon batid tungod sa kahadlok, wala sila nagsuporta sa mga revolusyonaryo diri sa Pilipinas. So ang 13 ka mga martires mga kaaksyon ini sila sa Day Mariano Inocencio. Ini siya 64 anyos, manggaranon nga negosyante. Di magsiling kayo mga kaaksyon nga manggaranon nga negosyante, hindi mo na siya makita yang kuan ano, nga arada may bit-bit nga talibong nagasulong ano, kundi siya manggaranon nga negosyante nagahatag siya sang kwarta para may inugbakal dira ka pagkaon, inugbakal dira ka mga talibong or ano mo dira ka gamit ano or armas para maperde ining mga Espanyol. Ikadua mga kaaksyon, amo si Jose Lalania, 54 anyos. Ini naman siya mga kaaksyon ang sastre. Kag-anay miyembro sang Spanish Army. So, siya man ang nag-provide sang mga bayo sa mga revolusyonaryo. Pero again mga kaaksyon, ini siya sekreto. Galing kiti, sunod man sa mga Pilipino anay, nga bala na hibalan ni siya kiti, di man siya makita itong nga nag-aaway ito sa mga Kastila. Ini siya ang sekreto nga nagahatag sang mga bayo. And aside from that mga kaaksyon, siya man ang nagahatag sang kwarta para mainugbakal madara nga dugang nga pagkaon, tubig o ano madara kinanglanon sang mga Pilipino nga revolusyonaryo. Galing kiti siguro, I guess, ining pagtabo-tabo ya bala sa mga katipuneros kiti gabi sila kita ay basi bala mga kaaksyon may nakakita. Kag siya ang ginsugid or basi man mga kaaksyon because of business, siya ang gintudlo na amo na ko kaisa hindi pala mga kaaksyon nga ginapatihan sa kadamaan nga ining crab mentality ang nakuha manaton sa mga Kastila, di ba? Ini mga kaaksyon isa man sa nabatian ko sa mga katigulangan. Ining crab mentality. So, I guess, tungod sang negosyo, basi balang siya nasalaan. Kay grabe gini mga kaaksyon mo. Wala man tuod social media, wala pa man anay sang radyo, di ba, sa mga kabukidan, wala pa man dira, usually newspaper, ano, muna ang communication or pagpabalo sa publiko sang balita or gakatabo sa bilog nga Pilipinas, dyaryo or libro mga kaaksyon. Tiyan mo ni, galing kiti ang libro yung mga kaaksyon,
i-print out pa, i-bookbind pa, di ba? Parehas pa rin sa newspaper, i-print out pa, no? Pero ang chismis, ang baba yung mga kakson, perti kadasig yung maglapta, di ba? Amo na gani hambal nila, nga ang imo nga bata, pag nagabihan puli, grabe na din paglaptas ang chismis pagkaaga mo. Terrible. So amo na siguro mas isa man siya sa chismis kag gindala. So no choice. Pero galing kati mga kaksyon wala man siya nagdagdag dira or nag-mention na sa iban nga mga pangalan sa Pilipino nga konektado sa mga katipuneros or mga revolusyonaryo. So amo na ginamin niya sige. Total mapatay na gid man ko nga pabimanudlop ako sa iban ni mga Pilipino ano. So amo na mga kaksyon na nagpakamartir para lang gid maangkon sa mga Pilipino ang tuod-tuod nga kalayaan. Sa ikatatlo mga kaksyon mo si Eugenio Cabezas. Ini naman sa 41 anyos sa manughimo kag manugkayo sang relo kag miyembro sa sang katipunan. Ikaapat mga kaksyon Maximo Gregorio 40 anyos clerk sang Cavite Arsenal. Hugo Perez 40 anyos manugbulong kag miyembro sa katipunan. Severino Lapidario 38 anyos ini siya ang chief warden naman mga kaaksyon sa provincial jail kag miyembro sang katipunan. Alfonso D. Ocampo ang ikapito mga kaaksyon 36 anyos hindi naman siya mga kaaksyon ang Spanish mestizo kag miyembro sang KKK. Luis Aguado 33 anyos empleyado sang Cavite Arsenal. Victoriano Luciano 32 anyos ini naman siya mga ka-action pharmacist kag manughimo sang tula. Francisco Osorio 36 anyos isa naman siya ka 36 nga mestizo kag kontraktor. Antonio de San Agustin 35 anyos surgeon kag negosyante. Kag ang ika-13 mga ka-action amo naman si Agapito Concio. Hindi naman siya ang manunudlo, musikero, kag pintor. So amo na, ano bala ang ilang mga purpose sila mga kaksyon? Kung nga abala sila ang gindakop, ano? Kung baga pa sila naman ang do mga asset or lookout o mga informant mga kaksyon. Anything nga makita na nila nga mga plano sa mga Kastila nga amune ila ini ginapalabot sa kay Andres Bonifacio and of course sa kay General Emilio Aguinaldo. Kay para makahimo siya nga plano and of course para maatake nila ini mga Kastila. Ti gakakibot ang mga Kastila mga kaksyon. Kita-kita bala di gamiting nga nahibalan sa mga sa mga katipuneros. Ya kitaya ang magakadto sini nga lugar. Di kalibog ang mga Kastila mga kaksyon. Siguro sa uli nakapaminsar sila nga base isa sa ilang mga upod ang nagasugid sa mga revolusyonaryo. Amo na gani abal ko mga kaksyon nga ang libro ya gina-print out pa gina-bookbind pa, ang newspaper gina-print out pa or posible pagwa pa ginihimo Lunes. Basi pagwa Miyerkules pa, di ba? Pero ang chismis mga kaksyon pertiya kadasig mo, di ba? Kagasang una ko no mga kaksyon sobra pa ini sa social media. Ining baba, achucho, achacha, achucho, chakaron. So, ang pagkamatay mga ka-action sang 13 ka martyrs kag iban pa nga mga Pilipino sa mga probinsya nga nag-intra sa revolusyon mga ka-action ang naghatag sang inspirasyon para ipadayon ang revolusyon nga nagresulta sa June 12, 1898 kaupod sang proklamasyon ni General Emilio Aguinaldo sang independensya sang Pilipinas. Kag para man mga ka-action sa memory sang 13 ka mga martyrs tuig 1906 mga ka-aksyon, isa ka monumento nga gintukod sa lugar kung sa diina sila ang gin-firing squad. Ang ila sini nga mga pamilya ang nagsulod sa ilang nga mga tulan sa tiilan sang monumento.
Ang kapital sa Cavite agin pangalanan man liwat, hag ini agin tawag nga 13 Martires. Ini para pasidunggan ang ila kaisog kag nabulig para malampot sa Pilipinas ang independensya. 13 ka lugar sa Cavite agin pangalanan isa-isa sa mga pangalan sang 13 ka mga martyrs. So amo na mga kaaksyon ang aton isa sa mga history sa mga adlaw. Pero anyway mga kaaksyon, today is September 12, 2021. Kagapon gid lamang mga kaaksyon nagselebrar ang pinakatigulang kagbuhi nga tao sa bilog nga Pilipinas, and probably mga kaaksyon pinakatigulang nga babayi sa bilog nga kalibutan. Ini sa mga kaaksyon si Lola Francisca Susano sang Kabankalan. Kagapon mga kaaksyon siya ang nagsaulog sang iya ika 124th birthday. Wow! Grabe mga kaaksyon. Tani makalampot sa mga amo nga edad, ano? Kaon na tayo pero may utang. Talagsang kaon baboy, bawal panigarilyo, bawal inom, bawal magpulaw, di ba? Temprano tulog, kag dugsing permi kay misis. Amo na ang basang iban para makalambot kita sa amo nga edad kay Lola Francisca, no? Grabe. Kag wala ka mo kabalo mga kaaksyon nga ang subang nga bata ni Lola Francisca ang isa man ka centenarian. Wow! 101 years old man ang subang nga babae nga bata ni Lola Francisca. Grabe na yung mga lahi ni Lola Francisca, no? Tani isa diri sa Action Radio Bacolod, ano, ang malatnan makalabot man 100 years, no? Di tanay kaong baboy. Utan pirmi. Para at least talagsa lang kolesterol. Di alam, bigyan ako gakaon ta baboy, ano? Nag-enjoy kita. Gapaasusog ba? Anyway, mga kaaksyon, dra lang ka mo magabalik kita, ha? Matapos ang pila ka mga commercial because sa atong pagbalik, mga kaaksyon, pag-istoryahan naton si Lola Francisca. Dra lang ka mo. Good morning mga ka-aksyon. Sa luwat nagabalik kita sa programa natin, Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Okay? Magatamyaw kita diri sa mga nagkomento sa aton nga Facebook Live. Again, do not forget to like and share. Kag sa aton pagbalik mga ka-aksyon, pag-istoryahan naton si Lola Francisca, ha? So, ari sa mga unagid nga nagbugtaw. Good morning sa kay Mileli Oligo. Good morning. Aga pa siya nagbugtaw para bantayan ang atong programa. Thank you so much, Bileli Oligo, ha? Siya ang una nga nagkomento kag nag-share sa aton nga programa. Thank you. Kag Ariman, Alex Montesa. Madamo ka salamat sa pagpamati. Ari, good morning. Have a blissful Sunday once again. Kag sa kay Alex Montesa. Nan. Ag Mileli Oligo, aliya, please lihog tamyaw kay Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Thank you. Kag Miguelito Naranha Hufilenia. Good morning, Action Radio from Japan. Wow, grabe ito pa sa Japan, ha? Arigato, di ba? Arigato, thank you, no? Mushi. Okay. Jocelyn Kalamaan. Good morning, Action Red. Mileli Oligo, mga feta Action Red diri sa Banay Cafe Tangub. Uy, nagkadto ang amon ni searcher na si Rico Zalazar sa may Tangub. I guess ba si kapihan to ni Mileli Oligo, ha? Basta nakabisita siya sa Tangub. Kag isa dito nagapamati sa Johnny Tango na itong programa kada Domingo. Okay, thank you so much, ha? Monitor the 24/7 Banay Cafe Tangub. Thank you so much, Mileli Oligo. Kag-ari man, ha? Alex Montesa, good morning. Have a blessed Sunday sa ila ni Mrs. Alvarez sa Ramilo, Barangay Tangub. Kag sa pamilya Rifuela Dialagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Thank you so much, Alex Montesa. Kag syempre, ari man, Familia Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag sa Familia Tighado sa Miagaw, Iloilo. Thank you. Martin Aliling, mayong aga. Isa man ni sa mga followers naton, si Martin Aliling.
Okay, kag ari, isa man ka ba yung aga, abaw, ari, abal ni Alex Montesa. Action Red, kindly greet sa ila ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kag Ma'am Jinky Dialangdon, madamog iga salamat. Advance Merry Christmas and best wishes. Una sa balita, una sa aksyon, Bacolod, Action Radio. Thank you. Wow, grabe. Aga managbugtaw si Madam Vanessa Star Mayo. Action Red, present here. House party. Wow. Sana all the parehas sa US na rin, no? Ang Pilipinas nga nag-house party na celebrating Watermelon Days here in Kilogski, right? No, at Kilogsi, Minnesota. God bless. Thanks, God. Keep safe, gid Mas Star Mayo. Kaya syempre, Niliana Malikse. Good morning, Action Radio Bacolod. Alex Montesa, Simbata Action Red, Atenta First Mass. Doa lang nga, lakit guro. Try na ito na basi sa hapon pa ko. Jinky Dialagdon. Blessed Sunday morning, Action Kagawad Red. Kag kay Mr. B-Boy Villasor Vanessa and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mileli Oligo, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. From Arizona, USA. Thank you so much, Jinky Dialagdon, sa pagbugtaw aga pa ha. Hindi, gabi sa ila, no? Gabinan. Josie Joaquin. Good morning, Action Radio Bacolod, watching from Cavite. Thank you so much, Josie. Josie, yes. Ari pariente ko man. Erlinda Salgado. Good morning, Red Salgado, Panamyaw, sa kay The Boy Salgado, Rico Salgado. Why pakabugtaw? Kamusta, Red Salgado? Okay lang so far, Erlinda Salgado. Kaya syempre, ginatamyo natin sa kamayong aga man ha, ang akon nga utod sa La Carlota, sa kay Cynthia Salgado, sa kay Engineer Emmanuel Salgado. Unan, former counselor na siya mga kaaksyon sang San Enrique. Good morning sa liwata, Engineer Emmanuel Salgado. Si third day. Good morning. Mileli Oligo, salamat gid Inday Ma'am Jinky sa greetings mo sa amon. Mila Feliciano, good morning Action Radio Bacolod, watching in Cavite. Eddie Laus, good morning Action Red. Ari lang kami diri gyapon ni Nanay Isabel, ga-monitor diri sa Victoria City. Madamo nga salamat. Josie Joaquin, good morning Action Red. Ledro Agrival, Wanabgam. Sakto ni, or gimasig sulit. Magbanwa. Okay, magbanwa ang iya last name. Ginsuloy ilang ano. Ginagreet ko, good morning, si Agustin Di Magiba Alvaran alias Tintin Samprok Villa Villeta. Madamo ka salamat sa pagpamati. Ronaldo Galinea Humayaw. Good morning, Johnny. Red Tamyaw ko ang mga gwapa. Leia, Dada, Ena, Tambok, gwapa man. Biska na Tambok, di ba? Drama ko na makita kung ang tutuon nga gwapa sa chubby, di ba? Di ka magambal, Tambok, chubby lang. Okay. Ronaldo Galinea Humayaw, madamo ka salamat. Mileli Oligo, good morning sa liwat. Didane Jonah, namian ko ni mamati isang history. Madamo ka salamat. Additional knowledge sa past, okay? Dapat tani ma-add ni sila subject sa school history. Yes, I guess, kwan, diba, high school, parting history, actually, 4th year. And then, I guess, college, depende naman sa kurso, ano? So, anyway, Jeffrey Arcoyo, good morning, Sir Johnny. Johnny Red. Jethro Alaban, good morning, Red, watching from Jeddah. Isa man kami yung aga sa kay Toms E. Mego. Okay, gapamati man sa aton. Tamiyo si Tatay Constacio, family Gakang, kagnobyo ko, J. Gakang, Nanay Nene sa Sipalay, gapamati Tomas sa Pitana. Madamong kasalamat. Magabalik kita, adra lang ka mo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Action Radio Bacolod, number 1.
Good morning sa liwat mga kaaksyon. Nagbalik kita sa itong programa Johnny Tango Rides Again. With aksyon, Red Salgado, isa ka oras ng programa. Nga magapamukaw sa inyo, magahatag enerhiya, kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O galing sa mga tao na kami sa pag-imuon nga importante ha. Hindi na kamo na maglaminday kag magbalik sa inyo ginahigdaan. Kaya basi magpilit ka mo dira, magaresulta sa pagkaburaw. Kagpag binasulay. Nga wala mo kong ipukaw ya ha. Kung galing kita mga ka-aksyon ano, may alarm clock na kapilagin balik-balik pukaw, balik yapon. Anyway, subong nga aga mga ka-aksyon para hatagan kita sa pinakaulihi nga update rin sa Bacolod. Kag some parts of Negros Occidental aton makaupod mga ka-aksyon Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Aksyon Marlon. John Red, good morning. Ang patrol sa Ria Madreon naga-run dadi kag naga-walda-walda bisan kagahon diri sa may downtown area. Nga sunod sa Bacolod kanami sa downtown subong kay taway-taway Aksyon Red, no? Ang tiyempo makasiling kita siguro nga may posibilidad nga magatupa sa gihapon ang ulan. No? Di ta mabalaan ko na nung sa isang ulan, talithi, dabo-dabo o kon bundak nga ulan. Kay ang langit Aksyon Red, may kaporma gihapon nga galom bla. Dala gihapon ni sang bagyo Kiko. Si Kiko pasalamatan naton nga diri sa Negros Occidental duway giman tanto nagbilin sang nga dako nga kahalitan bla kay siguro nagisurahan sila duwa ni Julina. Sila ni Julina ako ang akon nga porsa mo man ang porsa mo ha. Abo. Namati sa nagsured siguro sang pangamuyo bla. Bala po way sang pinakakuan, way sang pinaka baskog bla nga pantapat kon kalamidad trahedya paghambalan kundi pagtangamuyo. Yes. Amo gina number 1 kay kundi kita magdangop sa kahitaasan basi kibot kita pagbugtaw to Aksyon Red ato sining trulugan daga katre arapa pero way nagatasang lapakan bagod nga nagabaha na. Ba, amo na mo subo dira mga amo nang subo dira Aksyon Marlon ano, labi na gid kong lapit kabi sa mga suba babaw. Di mo paktan bala nga gulpi lang nga may flash flood bala. Man, pasalamatan Aksyon Red nga sa monitoring naton sa Bogos nga Negros Occidental based man sa record sang Provincial Disaster Management Program Division so far way sang dako nga halit lagin bilin ining si Kiko ang Julina Aksyon Red biara gid man ya nga halit kagin bilin mo no atong abla sa banwa sang La Castellana sa iban pagit nga mga banwa kag syudad no may mga baha to nga nagaluntad may mga balay to nga nahalitan o dongati water damage pa lang gintorgid na lang ito yung Aksyon sa mga evacuation centers no? Ang mga nahalitan isigida tasig man ang pagpadala sa nga bulig sa nga lokal ang gobyerno pagod nga lapit na lang eleksyon tiyak na yun tasig may nagawantay na yun dasig lang well Aksyon Red iban gani bisan hindi pwede pag evacuate gid parang sa evacuation center parang at least may bla kay mayor niya lapit na lang eleksyon mo lapit na lang filing kita pinsaran nila nga may makontra sila kamo na nga dasig ang bulay Aksyon Red. So, karkulong ko nung idugay, mag-alasay sa Aksyon Red, may posibilidad nga magpakita si Haring Araw kung mag-lantaw kita Aksyon Red na rin sa nabukid nga Purisan Bla. Medyo matulitan ako pag nipis-nipis gawa, no? Ang galom, kabay pa nga magpakita si Haring Adlaw Subong, parang at least magkakuanom bla, makita sang makabatya kita sa init para magmalam-malaman. Yes. Linaban. Halong-halong lang sa mga sa mga motorista
sa may area sang circumferential nga dalan bla. Sa barangay Bata, bao may motorsiklo nga nagapahimunong ang nagapahimunong kagabi ang bla. Ang sign bla na. Dos cuando sorry for the inconvenience do mo na government project amo na DPWH amo na. Oo, nagapahimunong action red. Gin dalasa. Gindalasa? Uy. Dalasa traffic sign, no? Ang traffic sign sa area sang Bangka Active, barangay Mandaragan nga sakop ni Galig kagabi. Nadalasa sang motorsiklo. Ang subak sunred kay ang nagamaniho sa motorsiklo minor. Uy. Sa likod din ginikanan silang duwa di man. Ati Ang baga. isa 17, ang isa 16. Way kini kwan taga Purok Service barangay Villabonte ni. Way pa helmet. Siling ko ginikanan sa din man. Ayun lang kay traffic sign lang nabungguan nila. Hindi ang nasugatan na hindi truck. Pero sa naglabay sa amon dito bilog truck nung ako di ho. Di area sa dalan sa Luzuriaga. Pero yung action red rumdum ka to sa aksidente sa may area sa Hinigaran bla. Oh yes. So Kung nagkalasip parar ito ang ang lawas ang pinagkabiktima to apat yung nagkalamatay. Ang isa to nag-separate kinagya sa nga paties. May ara action red nagligad nga Biyernes. Hinigaran gapon. atok nakita ko to eh. Garan gapon nag iya sa nga tiil. Na utod man tiil ya. Di ka anong bertod sang banwa sa Hinigaran man nga ginbutang nabutang ni Samo ning estada man no. Actually bala ang natabo sinigaran do actually do mga simple man actually nga mga kuan day bunggoanay pero subong do ka brutal gid eh. Ni man ka Inigig nga bulan sa September Action Marlo no do kuan bala do sunod-sunod da ang pagbunggoanay sa salakyan tapos may patay. Oo, kag involvado action red kwan gid ng motorsiklo, tricycle. Siling ko basi may ara sing mensahe siguro no sa taga Banwa sa Hinigaran. Mag pulo pa malamtong gawa. Kag syempre siguro Action Marlon mas tabi na guro kun ang makita bala sang mayor sa Hinigaran nga dapat kumbaga pa ang traffic nila bala enforcers or may ibutang to sila nga tao sa dalan nga magmonitor bala nga amo ni dapat yung mga signages slow down kiti ini siya intersection may nagatinabok dira no kamo na bala Action Marlon or mas seminar. Correction red dapat may ara da butang signages nga speed limit bla. Speed limit dapat maglabay ka mo sa amo ning lugar amo ni ang speed ninyo. Dali ka problema action red kung sino ang managbantay. Mo naman ang problema da. Kung wala man lang managbantay ang kaskasero nga driver nagahalala na action red ya ka patarutis ang iya sa ding salakyan no. Di mo na problema kay manti ang Banwa sa Hinigaran isa sang mga Banwa diri sa Negros Occidental nga mayaraman sa ginatawag nga national highway no. Medyo na butang sa mga Banwa sa Hinigaran balita kung aksidente or hindi lang simpleng aksidente kundi makasiliting aksidente nga paghambalan. Kaso action red sa nga COVID-19 sa Negros Occidental imbis nga nag 600 plus na lang gutani nagligad nga Agosto 22 sa record naton subong nag 1,645 naman. Grabe straight na action red straight isang siguro mga tatlo kasbanan na. Magtatlo kasbanan 21 kadlaw sige action red ang saka. Ang kaso sang COVID-19 ang mga tao pong kung isa daw hindi mo na mabasol bla kay tarang-tarang nga tao surya pataka na. Saling saan ho pa ni matapos ang COVID-19. Ang amo na ganahambal gani nila Action Marlon kung magpositibo ka sa COVID-19 masarangan mo di ba? O galing iti ang matabo bala nga nagpositibo ka hindi mo kuno masarangan bala nga mahuya ka nga naghapit ka sa Tiangge pati ang ginapitan mo nga Tiangge na quarantine man. Mahuya ka. Gani man di ginabasibang down nilang Delta variant naman nagsunod. Delta variant sarang
pagkalaton, pulo ka tawag sonred, tiyan mo nang ginadudahan nila. Isling ko, sinong basulon tadiman. Kung kisang opisyal sang gobyerno, balakson red, nagapangakid na magani. kay kramo naging sa lawayon, no? At siling ko, naanad ng tawag sonred, duwa ka tuig na. Duwa ka tuig ng antos kag sakripisyo. Mo na daw si Mana Santa, bala nga tanan-tanan kita doon nagahakwat sang krus. Tanan kami ko naton nga pagtilaw. Yung pagtilaw ni ginahatag sa aton ang sured sang mahal nga makako ni, ginatay ni sa aton kay masarangan ta. Yes. Kung paano ini malambuwasan. Parang nga problema, may solusyon mo. Kung makita sang tao nga ini nga problema, why sa solusyon, then hindi na sa problema. Lambuwasan tatanan eh. Yes. Kaya ginatagin na sa aton nga dako nga pagpanghangkat akson red, no? Pwede ka mo ka matamat na lagaw subong, pero importante dala ka mo sang protection sa inyo sa ningalawas kaya sa nasilintra hindi hindi mapaktan base kung balangalangan ka mo kag bumundak naman ang ulan akson red. Ara na matamat na nga nakapangita si Haring Adlaw ho. Wow! May nagano na, may nag-reflect nga butlak si Haring Adlaw. Kabay pa, dugay-dugay bantayan tadi kay picturean ta kay senta sa atos GC. Wow! Ay para nga sa mga lang rin sa buong mga ganini. Ang mga dalan lang na basa-basa ka naglaputsak, no? Matamat man mala para gawain na sang tamsak kung maghalabay kita. Kapatid, redaction na Nixon Tahom, direkta dari sa may area sang downtown. Una sa balita, una sa aksyon na mamagsarubiya sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa update diri syudad sa Bacolod sa aton diri nga klima. So mo na mga ka-aksyon na matamat nga nagagwa si Haring Araw. Kag good news ini sa mga ka-aksyon naton nga magapanglabas subong nga adlaw. Dako ang chance nga magmala ang inyo dira nga mga nilabhan. Hugot nga pagtuo nga ang pagwa ni Haring Araw bilog nga adlaw, ha? Ibasi mo pagwa ni mga ka-aksyon hasta lang sa udto pagkahapon buulan. Anyway, mga ka-aksyon, may aral na kita sa public service gamay, ha? Actually, friend ko man sa Facebook ang nagapangayo isang bulig. Ini siya si Cristel Don Garbo. So, ang iya sining amiga mga ka-aksyon, ang nagbunag siyang bata sa nagligad-ligid nga adlaw, ha? So, diri, ang iya sining Iloy ang nagapangayo isang bulig sang sobra ba lang breast milk mga ka-aksyon. Ang bata ngayon tawag talang Baby Storm. Nagapangayo siya. Actually, 26 days old ni siya mga ka-aksyon. Ini siya ang may cleft palate. So, usually, ang may gisi sa bata, pag inborn, diri sa lip, di ba? O sa bibig, diri ang gisi. Pero ang iya sinagisi dira sa sulod. That is why do kabudlay siya bala magdidi, and of course dugang pa nga problema mga ka-aksyon kay stress ang iloy. So because nga stress ang iloy daw nabudlayan sa bala nga maghimo dira or makahimo sang gatas sa iya nga dede. So muna mga ka-aksyon ang iya sini nga iloy ang nagapangayo siyang bulig, pinaagi siyang iya sini nga amiga na si Cristel Don Garbo nga nakita ta sa Facebook nga post nga kung may ara ka mo dira sang sobra bugana dira nga breast milk mga ka-aksyon makipag-angot lang kay Cristel Don Garbo. Welcome man ang financial support kay ti ara subong sa ang bata actually mga ka-aksyon dehydrated. So amo na wala siya magadidi kagdo sa makita ni dira sa aton nga picture sa Facebook live naton do kadamo na bala sa ginatapik dira sa iya kay isa man ini sa mga rason kung nga stress man ang bata, okay? So remember mga ka-aksyon ang bata nga ini 20 or 26 days old pa lamang. Ini siya si Baby Storm nga nagapangayo isang bulig sa inyo kung may sobra ka mo dira nga breast milk sa liwat makipag-angot lang
sa kay Cristel Don Garbo Arada sa aton nga Facebook Live, okay? So again, madamo nga salamat mga ka-aksyon. Alright, so ari mga ka-aksyon na mamatapos sa aton nga public service. Ami balikan tabi si Lola Francisca, ang pinakatigulang nga tawo diri sa bilog nga Pilipinas. And probably pinakatigulang man nga tawo sa bilog nga kalibutan. Actually, yung mga documents sila mga ka-aksyon na gina-verify pa, ha? So, we hope and pray nga tani makapagwa na sang desisyon, ano? Ang Guinness Book of World Records nga ginakilala si Lola Francisca Susano bilang pinakatigulang nga tawo sa bilog nga kalibutan nga buhi pa until now. Grabe mga ka-aksyon mo. Siya ang ginbunag 1800s pa yung mga ka-aksyon mo. Minsan rabala. Although wala ina maabtan, di ba? Si Dr. Jose Rizal. Manti si Dr. Jose Rizal, mga ka-aksyon, ang firing squad sa tuanay December 30, 1896. Ti siya ginbunag 1897. Pero mga ka-aksyon na abtan niya, ha? Ang World War I kag ang World War II minsan naman kag naabtan niya man ang mga Kastila diri sa Pilipinas. Minsan rabala ngati tiyempo sa mga Kastila, tiyempo sa mga Amerikano, tiyempo sa mga Hapon, and then Amerikano, pagkatapos ginahatag na ang independensya sa mga Pilipino. Di naabtan niya ni mga kaksyon. Tani mga amo ni mga edad ta, no? Or mga amo ni bala mga resistensya ta mga ka-aksyon, ano? Kaon na kuno utan. Pero mga ka-aksyon, area, si National Commission of Senior Citizens or NCSC Chairman Franklin Quijano ang nakaschedule para magbisita sa kay Lola Francisca Susano, ha? Kagapon ha, o kita siyang update kung natabog iba din mga ka-aksyon. Ang pinakatigulang nga tao sa buhi sa bilog nga Pilipinas. Hagposible ba na sa bilog nga kalibutan? Nga nagselebrar sa iya kaadlawan kagapon September 11, 2021 sa Cabangcalan City, diriya sa Negros Occidental. Si Lola Francisca, mga kaksyon, ang ginbunag sa tuanay September 11 tuig 1897. Basi makabatik ka mo 1997, ha? 1927. Mga ka-aksyon na ginhambal ko, ha? Tuig 1897. Dugay pagidya mo. Te, masarangan yung alabuton. Untat na ka mo panigarilyo kaginom. Siya ang residente isang barangay Uringao na bukid nga parte isang Kabangkalan, mga kaksyon, ha? Sur nga bahin sang Negros Occidental. Ini siya ang wala gid maghalin sa iya nga lugar kay diri para sa iya, ha? Malipayon siya kag matawhay ang palibot kag malayo sa polusyon, mga kaaksyon. Si Lola Francisca ang may ara sang 14 kakabataan. Ang iya sining subang nga babae ang centenarian man, 101 years old. Si Jake Caroline Gonzalez, ini siya mga kaaksyon, Public Information Officer sang Cabangcalan City, ang nagpabalo sa interview, mga kaaksyon, sang businessmirror.com na si Mayor Pedro Zayco kag iban pang opisyalis sang lokal nga gobyerno ang nag-upod sa kay NCSC Quijano sa selebrasyon ni Lola Francisca. Sunod pa kay Rosalie, mga kaaksyon, ini naman siya ang apo naman ni Lola Francisca. Sila ang nagbakal sang cake kag nagluto sang spaghetti para sa birthday ni Lola Francisca. Wow! Hindi bala, mga kaaksyon, nga sunod sa mga katigulang o mga katigulangan, mga kaaksyon, para kung maglawig pagid ang imo nga kabuhi, dapat kung birthday mo magluto ka siya nga pansit nan.
Kag kung magluto ka sang pansit mga kaaksyon, ang abi mo, makaon ka na dayon ha. Ari mga kaaksyon ha. Suno sa mga katigulangan mga kaaksyon, di birthday mo, makaon ka spaghetti. Suyupon mo na ang pasta, ini balang string sina sa spaghetti na. Hindi mo siya dapat pag-utdon. Tunlon mo siya bilog para maglaba ang imo nga kabuhi na. Pero kung utdon mo ni siya, buot silingon, mautod ba ang imo dira nga blessing nga maglaba ang imo nga kabuhi? Amo na mga kaaksyon suno sa mga katigulangan, of course, suno man sa kay Lolo LeBron James na. So, amo na, pero si Lola Francisca mga kaaksyon ang ginsabihan sang usual niya nga pagkaon. Amo ni siya ang oatmeal o vegetable soup parehas sang kalabasa. Ang iya sini nga pamilya, ang malipayon nga si Lola Francisca ang nakalabot sa sini nga edad kag wala sang seryoso nga masakit nga ginabat siya nga parehas sa mga tao nga parehas man niya edad or katubo-tubo niya edad mga kaaksyon. Wala pa ang pandemic, ang reporters ng businessmirror.com mga kaaksyon ang nagbisita sa kay Lola Francisca sang siya ang nag-celebrate sang iya ika-122 nga birthday sa tuanay tuig 2019. Siya ang gin-entertain mga kaaksyon sa iya nga mga bisita ay kalabanan sila mga fans niya nga mga kabangkalanons. Pag nagtukar sang harmonika kay sang hubin pa ini siya mga kaaksyon suno sa iya man nga apo, siya ang mahilig nga magtukar sang harmonika kunyara ini sa sulod kag ara man sagwa sang ilang nga balay para makahaklo sang preska nga hangin. So amo na mga kaaksyon sa liwat, halin diri sa Action Radio Bacolod. Happy birthday sa kay, or belated happy birthday kagapon September 11 sa kay Lola Francisca Susano. Wow! Sana all makalabot 124. Ako nagapati ko makalabot niya si Action JM, ya 100 years old mo, totoo man. Oh, kung mag-limit na siya sa pagkaon siyang baboy. Jogging pirmi. Mountain bike na lang, amo na lang na pampahaba. Diyos mio, bis ka na binta anyos lang, gaduwa-duwa pa kung gano'n sa edad ko man Tani, kung maglabot ka 100 years mga kaaksyon ng edad mo, may ara ka na kaayuhan sa gobyerno. Wow! Galing kita makabaton ka. Ang pamangkot sina, madiretso ayan sa imo? Or ba si mga kabataan mo, mga kaaksyon, mabakal bago nga gadgets? Wow! Okay lang na. Saan mo na mga kaaksyon ang ato ng isa sa mga balitang pampamukaw sa inyo? So anyway, kung kabuti na mga action mayroon sa mga jokes, i-PM nyo lang Action Radio Bacolod FB page or sa aton nga bago nga text line number 0963-757-0874. Arya, balikan na natin mga ka-aksyon. Ginatamyaw natin liwat si Rochelle Evangelista. Good morning, Action Red. And of course, Ari, isa man ka mayong aga sa kay June Serna. Mayong aga, Action Red, kag sa tanan nga nagatanaw sa aton sa FB Live. Sa may San Enrique, please greet lang Love Chepi Serna. Mayong aga. Kaya syempre, Ari, Star Mayo. Thank you, good Sir Alex Montesa and Sir Red Salgado sa pag-read sang comments. Okay. No problem. Welcome, Gid Permi, Mama Star Mayo. At syempre, Nathaniel Hinko. Good morning, monitor lang kami diri sa Morsha. Happy listening sa kay Romeville Hinko nga nagapangapi-ngapi subong nga aga. Binali Unigo, kagawad sa Mambulak Silay, nga monitor gid dati may kag Monet Lobaton. Madamo nga salamat. Kay syempre, ari man Russell Gomez bayong aga. Floy Namo Panela, George Maranion. Good morning, Action Radio Bacolod. Kag Athea Kim Eriman mayong aga. Rochelle Fulgencio Susana. Good morning, Sir Johnny and Red Salgado. Monitor lang kami diri sa Barangay Malingin, Bago City. Jeffrey Arcoyo. Good morning, sir. Okay.
Sige, later sa aton nga isa man sa public service naton ano. Rexes Ungsod. Good morning, Action Red Monitor ilang kami diri sitio Kalubihan, Barangay Patik, Pulupandan, Negros Occidental. Kag Teresita Oreta Kahuraw, mayong aga dira sa imo. Ari si Tumbay Londoy nag-comment man diri ha. Okay, wala na ko ginasapak ang COVID pero mga ka-aksyon sundon tagid pirmi ang ginamando siyang aton mga opisyales sa gobyerno ha. Pero at least mga ka-aksyon mangin safe gid kita ya, okay? At syempre, magpabakuna mga ka-aksyon mo na ginakampanya sa DOH. So, yari na mga ka-aksyon ang aton nga joke, subong nga adlaw. Isa ka adlaw nagkadto si Johnny sa karinderya ni Lolo Labron James. Para magbakal sang sundaan pero nagreklamo ini kay Jutay ang baligya sa karinderya. Sus, na ano man ang baligya mo Lolo Labron man? Tatlo lang kaputahe? Kag parehas man ang giluto mo kagapon. May di na magreklamo dyan pili na lang na bala. Anong tatlo na ni kaadlaw luho? Pinirito nga karaho, adobo nga tiilis ang manok, kagapan-apan, ay, kinapurugam mo kuya luya. Abaw! Nagambal ang maggaradon, gatsawo. Mag-amusin niya luya, mapalang luya ko siniya. Wala ko na isang iniriya sa lawas kuya. Aha! May solusyon ako para magdamo ang akong kabaligya kasunod diri sa akong karinderya dyan Abaw, dumayo na luhaw? Anong imong solusyon luhaw? Bayaran mo sumog ang utang mo sa akong karinderya? Manugduan na ka mula, no? Ang kada adlaw nga nagautang ka diri sa akon, bahaw, kadako diri ang akon nga kalma. Mahay, galing lo, walay pa ko. Dakila naman! Next nga joke natin mga kaksyon. Alin naman niya sa kay Christine dira sa may Barangay Banago. Thank you sa pagpadala niyo sang joke sa isa ka adlaw nahibalan ni Rugo nga wala nagid sang bulong sa masakit sang iya nga amay na si Johnny. Tatay Johnny, kasubo maniman, wala nagisang bulong sa imo ginabatsag nga masakit. Gani man anak ko Rugo, taghambal ni Doka. Asta na lang ko nung kabuhi ko sa buwasang aga. Tay, barangay dagid ka tay. Proud di ko yan nga ikaw ang amay ko. Tatay Johnny. Pila lang kaminuto ang makaligad, may napinsaran si Johnny nga solusyon sa iya nga masakit. Hindi ka magproblema anak ko Rugo. May solusyon na ako sa ginabatsag ko nga masakit. Ano ina, Tatay Johnny? May ara ako sang solusyon. Nagakadlaw ka, Tatay Haw. May bulong ka nga nahibalaan. Ay nga naman si tatay ko Johnny man doon nagbuang naman doon ara siya sa impyerno. Kabalo ka anak kung ano ang solusyon ko? Anong solusyon mo, Tay Haw? Katlaw na naman siya. Kabalo ka anak, laughter is the best medicine. Ngay! Dakila naman! Amo na mga kaksyon, ano? Laughter is the best medicine. Kailan ko, takabalo ko na masakit to ni Johnny, ano? Anyways,
Diri sa liwat, isa ka mayong aga, ha? Nagapamatiman sa aton subong nga aga, Attorney Mark Steven Mayo. Sa office ni Congressman Greg Sataya, isa ka mayong aga sa imo, ha? Ay, syempre mga kaksyon, mo kadasig subong sa bakuna Hydris Bacolod, ano? May ara sa graveyard, may ara man sa mobile vaccination. Yakad to pag sa mga private ka mga establishments, mga kaksyon, ha? Wow! Congratulations gali sa liwat sa kay Mayor Evilio Bing Leonardia sa madasig nga paghatag sang bakuna diri sa pamuluyo sang syudad sang Bacolod. Ari pahabol naman ka-action. Good morning sa kay Romulo Magayones Canilio. Good morning sir po from Valenzuela City. Madamo nga salamat. And of course, Star Mayo, madamo nga salamat. Didane Jonah, kabakod gid siya no. Arasa gid nila guro ya subong ya. Okay, yes. Amo ginaiya, di ba? Actually, ambal nila kuno ha. Wala man sa rasa but sa pagdisiplina sang tawo sa iya kaugalingon sa ginakaon kag sa iya man ginahimo kada adlaw. Alright? Sa mga ka-action, madamo ka salamat sa liwat. Ini si Action Red Salgado para sa itong programa nga Johnny Tago Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.